mayong aga sa tanan, kinapangabay sa pagtindog, mga muyo kita sa subong na aga. Bayaw nato mga kamot, ang atong mga tikipusoon. Amay namon nga balaan, salamat sa sining oportunidad nga ari kami diri, buhi, nagaginhawa, kag nagadayaw sa imo. Lord, ginahatag namon ang amon nga kadayawan para sa imo sa sining agagin. Singa kagahon tipong amon ang imo nga ngalan, Ginoong Hesus, sa amon nga tunga subong. Palakpakan ta ang Ginoo. Hallelujah. Joy to the world. Makakanta kami sa imo, makadayaw kami sa imong ngalan sa sining aga. Makadto kami sa imo altar para dayawon ikaw. Ihalad namon ang amon kabuhi sa imong ngalan. Ikaw lang gid ang pagdayawon, pagasimbahon sa sining kaagahon. Dayawon ta ang Ginoo sa sining tion. To the glory of your love, there is no shadow in your presence. No mortal man would dare to stand before your throne, before the Holy One of heaven. It's only by your blood
shadow in your presence. No mortal man would dare to stand before your throne, before the Holy One of heaven. It's only by your blood, and it's only through your mercy, Lord, I come. I bring an offering of worship to my King. No one on earth deserves the praises that I sing. Jesus, may you receive the honor that you're due. Oh Lord, I bring an offering to you. I bring an offering of worship to my King. No one on earth deserves the praises that I sing. Jesus, may you receive the honor that you're due. Oh Lord, I bring an offering to you. I bring an offering. I bring an offering of worship to my King. No one on earth deserves the praises that I sing. Jesus, may you receive the honor that you're due. Oh Lord, I bring an offering to you. I bring an offering to you. I bring an offering. Worship you, Lord. Inadayaw ka namo, Ginoo. Ibayaw inyo kamot, inyo tagipuson sa siningaga, sa pagdayaw sa atong Ginoo. Salamat. Oh, ginadayaw ka namon, Ginoo. I bring an offering to you. Hallelujah. O Ginoo, nagadala ako sang halad para langgit sa imo. Ikaw ang akon hari, ang akon Ginoo, ang akon manunubos, ang akon paglaom, ikaw ang akon tanan, Ginoo. Ini tanan ginahatag na akon sa imo. Sa ngalan ni Kristo Jesus nga akon Ginoo. Amen. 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 Dakpakan tang Ginoo. Hallelujah. Sige, maglingkod kita. Maayong aga, kag maayong aga gid sa inyo tanan. Ginaabi-abi ko gid ang tanan nga ari diri subong sa aton nga Santa Clara grounds diri sa His Life Ministries grounds, no? Kag ini ang among aton nga 10 a.m. Hiligaynon Sunday worship experience. Kag labi na gid nagatan-aw sa aton sa Facebook live, nagapamati sa DYBS. Kang ang gatan-aw man sa YouTube channel sang His Life Ministries. Welcome. Ako gali si Pastor Winston. Kag sininga aga, welcome gid kamo sa sininga lugar. Kag nagapasalamat kita sa Ginoo kay ari kita diri subong tanan. Nagapasalamat gid kita sa aton maayong lawas, sa aton nga kadalag-an sa matag adlaw naton nga ginabuhat. Amen. So sa sining tion, nagapadayon kita sa aton last nga series. Culmination ini sa aton nga series ginatawag naton The Promise or ang promesa. Sino ang promesa? Hindi ni siya word nga promise nga words lang, but ang promesa, the promise, amo ang aton Ginoong Kristo Jesus. Amen? So makabati ka mo gani isang the promise si Jesus Christ na. Okay? Kag ini siya ginang aton nga Bible verse nga ginakuha. Sige bro. Halin sa Galatians, no? Kapitulo 4,
versikulo 4 hasta sa 7. Kag, ginahambal ini, kag sang natabo na ang tion, ang Ginoo, ang aton amay sa langit, nagpadala sang iya anak nga bugtong diri sa duta, nga natawo sa isa ka babayi, born of a woman, kag natawo nga under sa law, no? May 10 commandments na. Para matubos ang tanan nga ara sa law or sa layi. Kag makabaton kita tanan nga mangin anak sang Dios, mga adopted sons kita. Kay kita mga anak na, adopted sons, ginpadala sa aton amay sa langit ang iya balaan nga espiritu. Ang espiritu sa ang iya anak nga magpuyo sa aton tagipusoon kag magsinggit sa iya nga amay or aba. No, sa Hebrew, ang amay, ang ila tawag sa ila amay, aba, sa aton diha tatay or itay, no, sa ilaya aba, amo nang ila tawag. So kita gasinggit kita sa aton amay, papa, daddy, amo na siya. And then sa verse 7, so subong hindi na kita mga ulipon. No, hindi ka na ulipon, wala na sa nagaulipon sa imo. You're not a slave anymore. Pero ikaw anak ka na sang Dios. Kay ikaw anak na sang Dios, ikaw karon iya nga manunubli. Wa nami ini nga kwan nga tinaga mga utod nga ikaw isa ka manunubli sang hari sang bilog nga universe, bilog nga kalibutan. Kanami sina nga promesa. Okay. So before ta mag-continue, ma-quote lang ko, no, kay ang aton ginastoryahan amo ang promise, ang promesa sa aton Dios. Kay if you remember last Sunday, ang aton ginastoryahan amo ang paano nahulog ang tawo sa sala. No? Subong adlaw aton nga pagastoryahan, paano kita mabalik sa iya? Kay nabalik na kita sa iya, sa nakasala ang tao, na separar kita sa aton amay sa langit. Pero kay ginpadala sa Ginoo ang iya anak nga bugtong nga si Jesus Christ para sa paghatag sang kabayaran sa aton mga sala, atonement sa aton sins. Susubong makabalik na kita sa amay naton sa langit. So muna ang subong aton nga topic, enjoying the promise. Amo na ang butsing anon sina. Makot lang ko halin sa Isaias, no? Kapitulo 9. Masugod ko sa versikulo 6. Kaysa aton isa ka lapsag na tawo. Isa ka anak nga lalaki ginhatag sa aton. Kagang iya gobyerno ara sa iya mga shoulders, abaga, no? Kag siya pagatawgon Wonderful Counselor. Makusog nga Dios, Everlasting Father, wala katapusan ang iyang mga paginamay sa aton. Prince of Peace, prinsipe sang kalinong. Prince of Peace. Kag ang iya gobyerno, kag katawhay, wala sing katapusan. For His government will have no end. Kanami sang promise aton. Kabalo ko mga utod, sang ginsulat ato ang Isaiah, no? Ang book of Isaiah, si Isaias to propeta Isaiah ang nagsulat 700 years before natawo pa si Jesus. 740 years in fact, no? To be exact. 740 katuig pa before bag-o na tawo ang aton Ginoo ginsulat na to. Kag ato nga promise para dito sa manug-abot nga Ginoo naton nga si Jesus Christ. So kakakwan ka wonderful kanami nga gin-promise na sa aton sa Ginoo bag-o pa lang siya mag-abot. Okay. Kay tungod nga kita nabalik na sa Ginoo, bangod sa iyang dugo nga ula sa cross, na-reconcile na kita, nabalik na kita sa aton amay sa langit. Karon, hasta na lang bala kita si Dara. Hindi. Nagapadayon. Kabalo ka mo mga utod, ang kaluwasan, ganhaan lang na door.
para sa bag-o nga kinabuhi. Do pareho bala nagsulod ka sa ganhaan, no? Pag sulod mo, lain na ang makita mo, hindi na ang ari sa gwa. Kundi nagsulod ikaw sa ganhaan sang kaluwasan. Ti bag-o na ikaw. Ano na siya? Okay. To cut the story short, ikaw nangin anak na sang Diyos. Sons of God. Sons and daughters of God. Sang amay naton sa langit. Hagnahambal diri sa Galacia, Kapitulo 4, versikulo 6, kay bangod ikaw anak na. Ginpadala sa aton amay sa langit ang espiritu sa iyang anak, para sa aton tagipusoon, nga nagasinggit sa iyang amay. So ikaw gali, mamangkot ko sa inyo. Kung mga di kabala, ano ang imo pagtawag sa aton Diyos? Kalabanan sa aton, God, no? Matawagon mo siya, oh, Ginoo, Diyos ko, nan. Or ako nga manluluwas, okay. Pero sa mga tao nga mapuertigid ka, suod, ka-close ang relasyon sa aton amay sa langit, ang tawag niya sang isa ka anak gidya amay. So mga utod, magpangadi kita, tawgon gid naton ng aton nga amay, papa. Kung anong naananan ninyo magtawag sa inyong kalibutan-on nga tatay, amo man ang tawag. Okay lang sa inyo? No? Diyos na siya, kabalo na siya nga Diyos siya. Pero kung i-address mo siya, tawgon mo siya nga, amay ko, na namian, gina siya bala. Kaya gina-acknowledge mo, gid nga amay mo siya. Or tatay, tay, ara kada sa langit. Or papa, daddy God. Magpangadi ka mo, tip ko lang na sa inyo ha, nami gid kay, i-anabla kay, maski anong pangadi mo, sabto niya na, pati. Kayo lang, nagaborn ina, nagatuga ina sang closeness naton sa aton Diyos. Kung tawgon mo siya nga, amay. Next. Mga utod, maabot na ang aton Ginoo. Nakita ninyo ang sa screen? Makita ninyo, no? Nag-abot na siya, 2,000 years, 2,000 na katuig ang nagligad. Amo to ang ginatawag naton nga, first coming, ang nahauna niya nga pag-abot. Okay? Kag, pag-abot niya diri, manamian ko sang halin sa libro ni Juan, ni John. No? Kapitulo 1, versikulo 9, nahambal diri, ang matudtuod nga kasanag. Naghahatag kasanag sa tanan. Nag-abot na diri sa kalibutan, para sa kalibutan lang. Okay? Amo na ang kasanag. So, ga-refer ini kay Jesus Christ, ang kasanag sang kalibutan. Manug-abot na siya. Nag-abot na siya 2,000 years ago, kag maabot pag siya liwat. Para kay sino? Para sa imo. Kay kuhaon niya na ka. Sige. But, ariho mga utod, at that time, 2,000 years ago, the world, ang kalibutan, wala nagkilala sa iya. Wala siya ginkilala. Hambal diri sa John, sa Juan, Kapitulo 1, versikulo 10. Ari na siya sa kalibutan. Pero bangod kay ginbuhat ang kalibutan, paagi sa iya, ang kalibutan wala nakakilala sa iya. Kabalob la ka mo mga utod nga kalibutan, initanan, ang creation, makita nimo, ginbuhat, pinaagi kay Kristo Jesus. Tutod, gina. Ginbuhat ini pinaagi sa iya. Through Him, with Him, and in Him. Ang bal sa Bible, no? So, tanan iya. Ikaw iya. Pero dapat, i-acknowledge nimo, wala nakakilala sa iya ang mga, at the time sa nag-abot siya, dito siya natawo sa Israel. No? Dito sa siyudad, sang Jerusalem. Sa banwa, sang Belen, sang Bethlehem. Dito siya natawo. Sa isa ka kuiba. Ba, mga utod ka, grabing aton manluluwas. Dito lang siya natawo sa kuiba. Tanan kita siguro, diri, maayo pa kay natawo kita siguro sa aton balay. No? Pinakakuha na gina. Pero iban sa aton natawo sa ospital. Ay iba sa aton natawo sa lying in. May mga doktor nga nag-attend. May mga nurses. May mga midwife. No? Pero ang aton Ginoo ya, tatlo lang gid sila bla kabilog. Ang iya tatay, sino tatay ni Jesus sa diri sa kalibutan? Si Jose. Ang iya nanay sa kalibutan, sino? Si Maria. Kag siya.
Di naka-imagine ka mo. Kadulom sa kagabihon, nagapanglakaton sila. Kaya at that time, nagpa-census ang gobyerno sang Romano, ginpalista tanan nga ngalan, balik ikaw sa imo nga ginhalinan nga duog nga pariman biladi sa aton ako taga Pontevedra. So ginpabalik ako sa Pontevedra para ipalista ngalan ko. Amo man natabo sa ilan ni Jose. Ipabalik si Jose kay taga Belen ang iyang halina siya sa linahi ni Haring David, si Jose. Si Joseph. So ginpabalik dito kay dito mapalista. Ti anon mo karon kay kadamo sang tawo nga nagbalik, wala sang lugar, wala sang pension house, wala sang hotel nga available at that time sa Belen, sa Bethlehem. Tungod kay gabi na, kag ama ko manugbata pa si Maria. Kay imagine ko nga, wala man kuya kaagi bata, mga utod. Kamu nga nakaagi bata, ma-imagine gininyo nga kabugat kung manugbata ka na bala, no? Do ka, magambal ko daw kabalogin ko nga nagbata. Daw kabudlay magbata, kabugat san tiyan. Hindi buyon. So nagasakay sila sa, ano ganing nasakyan nila? Asno, or kabayo na lang, sige. Kag nagapanuktok, wala gid sang available nga room. So dito sila sa pasungan na tawo ang aton Ginoo. Ano ning pasungan? Amo ning ginakaunan. Ginakaunan sang mga sapat. Makon mo nga aton Ginoo, Diyos, naging natawo lang kag ginbutang siya sa pasungan, gibutangan lang sa mga dagmay, ano ganini ng nga kumpay. Kag siya naghigda. Grabe gid yang ginagyan sa aton Ginoo. Kag wala nakakilala ang mga Hudiyo sa iya. Pero ang nag-attend sa iya kabalo kamo mga bakiro. Kag ang three kings or three magi, no? Kag mga anghel sa langit. Amo dito ang nagtipon sa kuweba. Next. Pero sang wala gin-recognize sa mga Hudiyo ang aton Ginoo, dito kag nangin available siya sa aton mga hentil kita. Gentiles ang ginatawag sa aton. Hindi kita lahi sa mga Hebreo or Hudiyo. Hintil kita, pero blessing ini sa mga hintil. Kay ginhatag sa aton ang aton manluluwas. His own did not receive him. But singanon, ang mga Hudiyo, iya mga katauhan, wala nagbaton sa iya. Diri sa Juan, Kapitulo 1, versikulo 11, hambal, nag-abot siya, pero ang iya mga himata, wala nagbaton sa iya. Kag wala siya receive no sa iya nga sa mga ang mga people, the Jewish people, wala ginbaton, wala siya ginbaton. Pero kay wala ginbaton, made available sa Dios ang Ginoo sa iban. So nangin blessing ato para sa aton. Nanamian kamo nga nakilala no si Jesus Christ. Bangod ina sa kasutil sa mga Jew that time. Next. So, becoming children of God, ari na mga utod. Kung ikaw, pinaagi sa imong pagtuo, nga nagapati ka gid, ginbaton mo si Jesus Christ as your Ginoo nimo kag manluluwas, nagapati ikaw nga sa cross, ang pagpatulo niya sang dugo nga nagbubo sa imo, ginpatawad ang tanan mo nga sala. Gapati kasi na, hugasan ka na subong, limpyo ka na, ang imong sala, past, nagligad, present, ang subong nga sala, kag ang future ni mga sala, nahugasan na, limpyo na na. All you have to do is to walk. Okay? Pero, you should be aware, na siyempre dutanon ini nga lawas, pero migid ini makadalinas, makadasma. No? Ang buhaton mo lang, magluhod ikaw, kag mangayo sang kapatawaran, liwat. Every day, repentance na tawag. No? Pag hinulsol sa mga sala, kay recognize na kay balong Ginoo nga madasma gid kita. Pero bangod kay siya Dios kag ang grasya niya hindi matungkad, maski everyday ka pa mangayo sang kapatawaran, patawaron ka gihapon sa Ginoo. So repentance, the transformation, ang pagbag-o sang imo huna-huna. Kay kabalo siya nga huna-huna, nahulog ini. So gusto niya hinay-hinayon nga magbag-o para mangin pure. Wala sang bahid sang higko. So, kung ikaw gapati ka karon nga wala ka na nahugasa ka sang dugo ni Jesus Christ, ikaw subong anak sang Dios.
Hambal diri sa Juan. Again, na Juan ang namian gid ko sang John 1:11, no? In Englishon ko anay ha kay nami ang pag-express sa in English. Yet to all who did receive him, sa mga tanan nga nagbaton sa iya, who believe in his name, nagpati sa iya ngalan. Buti nga nang hinimo iya sa cross. He gave the right to become children of God. Kung ikaw nagpati sa ngalan sa aton Jesus Christ, sa kapatawaran sa mga sala, ikaw subong anak niya. Okay? Ari mga utod ho. Subong no, Christmas. So, mostly, damo sa aton, makabaton sang, ano mo baton mo during Christmas? Pasko! Smile gid ang tanan. Siguro damo gid Pasko na baton nyo ay. Kamo ka mga utod, may duwa ka process sang pagbaton. Ang manughatag sang Pasko, mahatag sa imo, okay? So, for example, may hatag ko sa inyo. I-extend kong kamot ko, ari akong Pasko sa imo. May response ka, di ba? Ano imo response? Ha? Wala pa? Maano ka, anay? Ano mo anay regalo? Batunon! Batunon mo, anay. Pagkabaton, thank you very much. Muna siya, may proseso, duha ka process. Imo tatlo, may pasalamat. So, amo nang ang ano naton. Amo man sa aton Ginoo. Ginhatag sang aton amay sa langit ang iya regalo, ang iya Pasko sa aton nga si Kristo Jesus. Pero mga utod dapat naton batunon. Ay kadamo sa mga tao subong ara sagwa, kilala sila Jesus Christ. Oo, kilala na sila. Nalansang sa krus, oo, kilala sila. Pero ang question is, ginbaton mo bala? Ang bot silingon sang pagbaton, nagpati ka, kagin pangabuhi mo. Hindi lang naging baton mo kag okay, padayon ka lang yapon sa imong kinabuhi, hindi. Batunon mo regalo. Ang ninga regalo si Jesus ginabutang naton sa aton tigipusoon. Wala niya ginabutang di sa utok. Sa una-huna, diri sa tigipusoon, ha? Hindi pagbutang sa una-huna nyo, diri. Pagtuo. Kaya kung butang mo sa una-huna mo, hindi kaya. Mabuang ka sang kwan. Hindi mo kaya ang Diyos nga butang sa una-huna. Pero kaya mo siya diri. Sa tigipusoon. Nakuha nyo ko? Amen. So, ikaw, subong, mga utoda, anak ka na sa Diyos. Anak ka lalaki, anak ka babae. Okay? Kay anak na ikaw, may mga sulundon lang kita dapat himuon. Okay? Hindi na pwede itong pangabuhi natin sang una. Hindi ka pa anak. Sang hambal man sa Bible, sang wala mo pa makilala si Jesus Christ, anak ka ni utod-tod, ginihambal ko anak ka ni Satanas. Tundod na, ara sa Bible. You are the sons of Satan. Ara, so hindi ko lang makuhan subong. Sang wala ka pa kabaton, anak ka of the world of Satan. Pero sang nabaton mo na si Jesus, anak ka na sang labing mataas, labing gamhanan nga Diyos. Amo na yung butang sa imo tagipusoon, anak ikaw sang Diyos. So kay bangod, anak ka sang Diyos, pangabuhi nga Diyos nun. Next. Born of God, na tao ikaw sa Diyos. Okay. Duwa ka pag tao, pag bunag diri sa kalibutan. Na bunag ikaw physical. Tod na. Sang kita tanan ginbata, no? Pinaagi sa aton nga nanay. Ang tatay tayo wala nagakuan na. Ang nanay ta ang nagbunag sa aton. Physical ina nga pag katawo. Born of man. Tao ka. Pag guwa mo sa kalibutan, ginpanubli mo man ang tanan nga sala sa kalibutan. Bangod sa kay Adan kay Eva. Tanan nga sala, pinanubli mo. Tudtod na. Pero, bangod sa kaayo, sang grasya sang Diyos, ari ang hininambalya sa Juan 1:13. Mga anak ka mo, hindi sa natural, kundi, or hindi man sa tawhanon nga desisyon, or sa isa ka bana, pero anak ka mo, bangod sang Diyos. Born of God, na tawo ka na sa Ginoo. Saan na tabo ini? Sang ikaw nagbaton kay Kristo Jesus kay imo Ginoo. Mga utod, ari pamangkot ko sa inyo ho.
nakadomdom ka pa kung saan o mo ginbaton si Jesus Christ. Lipat ka na. Ay. Ako nadumduman ko October 30, 2000. Nga agin panumdom ko gid. Kay dira nagsugod ang akon pangabuhi para sa aton Ginoo. Amo na ang birthday ko subong. Before that, wala na to. Napanas na to ang imo nga ano ganing history mo ang sa history sa Ilonggo. Kasaysayan, wala namin nga word kasaysayan. Ang imo nga kasaysayan, napanas na to. Sang nag-receive ka that day. So pagpangabuhi na sang bag-o. Tanan mo nga problema, tanan mo nga mga desisyon nga hinimo nga naghinulsol ka, panas na to, pabayin na to. Amo na nga kinahanglan, kita, kay tungod nga anak na kita sa Diyos, ari mga otodo, bago ka magpatawad sa iban nga tawo, patawaran na imo mga sala. Ang imo kay sa kalabanan sa aton, ginakondem tang aton nga kaugalingon tungod sa mga sala nga mga desisyon tang hinimo sa aton ka nagligad. Tod na? Inano mo to hinimo kuya man? Kakuan man niya sa akon nga hinimo ko to man? Kung isa hindi ta mapatawad aton kaugalingon, ginamo kon man to yaman. So una mong himuon, patawaran na imong kaugalingon. Sa tanan mo nga mga hinimo sa past. Nakuha niyo kubot ko sa ganon, para ma-reconcile ka, bago ka na. Hindi na to paghawid Amo to mahawid-hawid sa imo kung ay nano mo to yung ginangawat mo kuya man, ginpatay ko sa amon ni. Hindi na babayin na to. Babayin na to mga hinimo mo nga na before mo na-receive si Jesus. Kalimti na to kay nakalimtan na ganito sa nga ton Diyos. So patawaron mong imo kaugalingon, kag patawara ang iban. Nakuha nyo? Yan, amo na. Subong, lakat ka sa bag-o nga kinabuhi. Okay, next. Ari, makakuan kita. So you are no longer a slave. Hindi ka na ulipon. Hambal sa Galatians 4:7. Pero ikaw anak sa Diyos. Kay tungod nga ikaw anak sa Diyos, ang Diyos ginhimo ka nga eredero, manunubli. Grabe no? May kilala ko, isa ka asyendero, napatay na. Ito yung mga prominent ka family. So ang ilang nga duta, kalapad, kay sino niya ginhatag? Sa iya anak ino, alangan man anak mo, natag mo sa iban. So naturally, ginhatag niya sa iya anak. Kaya muna, ginpanubli niya ang kadutaan sa iya ginikanan. Kita, may palanublion ka. May palanublion kita tanan. Ikaw, ako. Di mamangkot ka, anong palanublion ko? Karon mo balaan ta na, ikadtuan ta na. Pero ang palanublion mo mas sobra pa sa duta, sobra pa sa kayamanan, sa kwarta, sobra pa sa maski anong mainumduman mo, sobra-sobra gid yang mapanubli mo. Hindi mo ma-imagine ang palanublion mo sa Ginoo. Okay? So karon istoryahan ta na siya. Padayon ta. Co-heirs with Christ, no? Sa Romans 8:17 hambal diri, kung kita kuno mga anak, so kita mga manunubli sa Ginoo, heirs of God. Kag co-heirs, kung anong man nabato ni Jesus Christ, amo man kita. If indeed we share in His suffering, ari mga utod, we also, in order that we may also share in His glory. Sa Hebrew, nahambal dito, nga Jesus was being perfected through suffering. So, gina-perfect kita, gina-made perfect kita, ginahimo kita perfecto, pinaagi sa, anong suffering? Ka-suffering. Pag, antos. Yan. Aring question ko sa inyo, nag-antos ka bala, subong? Kung nag-antos ka, pagpasalamat. Nga, kay ginahimo ka perfect sa aton Diyos. Totoo na. Kung ikaw wala ka nag-antos subong, mangkuton mo, Lord, nga wala ko yung-antos man, ka namin nami sa akong life. Enjoy ko sa akong life, pag gusto ko sa himuon ko, pag gusto ko sa pagpakasala, nga wala ko yung-antos aw. Ti sa jagid, kung din ka makadto karon, no? So, gina-perfect kita. Pinagi sa aton pag-antos. So, pasalamat ka. Hindi magpakulba. Kung gaantos ka man subong, Lord, thank you, praise God. Gina-perfect mo ko. May palanublion ko later on sa aton Ginoo. So, kita, kung anong nabato ni Jesus,
amo man ang batunon naton. Mga utod, mabasa lang ko sa Hebreo, kinami ining passage of scripture nga promisa sa aton Ginoo sa libro sang Hebreo. Ariho, Jesus made like His brothers. In English lang ta mga utod. Kay maka-express ko sa English, no, I believe nga ang pag-translate bala, okay man, wala gid problema sa aton nga hiligay nun. Pero for me, daw kakulang. So I know ka makabalo mo makuha niyong boot ko sa nun when kung mag-in-English ko gyapon. No? Sa chapter 2, kuha ko na verse 7, what is man that you are mindful of him? Sino ang tao? Nga ginahatagan mo gid siya sang atensyon. The son of man that you care for him. Ang anak sang tao nga palangga mo gid siya. You made him a little lower than the angels. Bao, nubo-nubo lang gid sa mga anghel. You crowned him with glory and honor. Butangan mo siya korona sang himaya, kag sang honor, and put everything under his feet. Si Jesus ni ang namin sang aton Ginoo. In putting everything under him, God left nothing that is not subject to him. Yet at present, we do not see everything subject to him. But we see Jesus, who was made a little lower than the angels, now crowned with glory and honor because he suffered death, so that by the grace of God, he might taste death for everyone. So siya ang nagpakamatay para sa aton. Ari pagid. In bringing many sons to glory, kita na. Kay tungod nga siya ang nauna, so gindala kita niya tanan sa himaya. It was fitting that God, for whom and through whom everything exists, should make the author of their salvation, which is Jesus, perfect through suffering. Grabe, no? He is made perfect through suffering. So, muna nga kinanglan kita, magpasalamat sa Ginoo man. Sa 17, madyam ko ginahambal diri. For this reason, he had to be made like his brothers in every way, in order that he might become a merciful and faithful high priest in the service of God, and that he might make atonement for the sins of the people. May istorya ko ngayambal sa inyo. Halin ini kay Billy Graham, o kilala si Billy Graham. Isa ini siya ka well-known nga evangelist. Kag one time, istorya siya, nga kung ikaw, creator, manugbuha, creator bla, mga kabalo ka abi, for example, hindi kita creator ha. So kung ikaw creator ka, kaginbuhat mo ang subay ant, no? Nakita mo karon ang subay nga galakat padulong sa kalayo, no? Wala sa kakita nga may kalayong unhan. Ano karon ang himuon mo? Ginbuhat mong subay hambalon mong subay nga, subay, hindi na magkadto kay masunog ka. Hindi sa kabati, padaye pagisigi lang gina siya. Hindi sa kanchindi sa aton. Subay, hindi magano da. Hindi gyapon sa kanchindi. Dapat, hambal ni Billy Graham, si Billy Graham niyang hambal, mangin isa man ikaw kasubay. Para pag kadto mo dito, hambalon mong subay, ay subay, hindi kadto na, kadto diri. Nan, para maintindihan kaniya. Mga utod mo man ang Ginoo ta. Kung ipanumdo mo nimo ang distansya sang tawo sa subay, short nubo lang. Kay created ta mo. Pareho ta nga created beings. Correct? Creature of God. Pero ang distance between God, the uncreated one, wala agin buhat ng Ginoo, kag kita nga tawo, created, layo-layo gid na iya. Hindi ginaya matungkad, layo-layo gid na iya. Okay? Pero kabalo ka mga utod. Kung ano kaayo ang Ginoo, kung ano ang grasya niya, nga siya, Diyos, nagpakatao, nangin subay, para langit sa aton. Para maintindihan ta siya. Nami, kung panumdumon mo, padaluman mo, ma-appreciate mo gid ang hinimo sa aton, Ginoo sa aton. Ang hinimo niya nga pag-suffer para sa aton, wow, hindi ko ka-imagine. Hindi gid ko ka-imagine nga ang isa ka Diyos ma-suffer, maantos para lang gid sa tawo. Actually, hambal sa Bible, we are nothing. The world is nothing. Hambal niya, hindi lang ko kakuto sa diin. Nabasahan ko lang. The world is nothing to him. Wala gid siya. Pwede gid siya i-kwan. But, because for God so loved the world, kay ang Diyos higugmaya gid kayong kalibutan. Kag ikaw, gag ako.
ginhatag niyang iya anak nga bugtong para sa aton. Kanami-nami, no? Kay kung pabayaan lang kita, daw mga subay kita nga masunog. So muna nga may palanublion pa kita mga utod. Sige, Clyde. Okay. By right of sonship. Ang sonship, term ini siya nga ikaw anak sa Diyos, kag gina-emphasize ini relasyon. Okay, madali na ko ma-emphasize. Mga utod, wala kita na religion nga ginatawag, ha? Ang religion niya, magsulod ka sa religion, mahimuon ka, do's and don't, imuon mo ni, hindi mo ni pag-imuon. Muna karakter, pinaka main characteristics ng isa ka religion. Okay, malista na sila dahil. Hindi mag-amo ni bayo ko sa kamuna. Dapat amo tsura mo, ha? Dapat nakakalo ka. Dapat may ano ka. Religion na. Okay? Nakuha niyo ko si ganon? Dapat ang imubuhok laba gida hasta gidio. Yan. Dapat amo religion ng mga utod. Series of do's and don'ts. External na. Pero ang aton Diyos, naghambal sa aton nga relasyon niya ginapangayo niya. Kaya kung may relasyon ka sa Ginoo, automatic, kung anong gusto sa Diyos, himuon mo. Hindi yung kalabanan, himuon mo niya, pero pagwa mo, umumangyapon. Nakuha nyo? Automatic. Kung anak ka sa Diyos, automatic ang pagsunod mo sa aton Ginoo. Kagbangod ki anak kita sang aton Ginoo sa langit, may ara kita pala nublion nga hindi madunot, hindi madula, hindi mag-fade. Ara lang gid siya, ara sa langit. Ari ni sa 1 Peter 1:4. Ang ear nga ginatawag o panunubli halin ni sa Griego nga term, kag sa Romans 8:17 nag-refer ini sa mga tawo nga nagbaton sa ngila allotted possession by right of sonship. Okay. In other words, because God has made us His children, we have full rights to receive inheritance. Sonship, adoption ang ginatawag. Sa ginbata mo ang imo anak, laki man o bayi, ginpili mo siya. Wala mo siya ginpili. Ang iban nga ni sa aton, gadto pa sa ospital, nagpa-ultrasound. Ay, anong anak ko, laki bayi? Ginatanaw mo, laki bayi? So wala mo siya ginpili. No? Ginpaggwa ya, ginbaton mo lang siya. Correct? Sa akon bala, akon lang niya, kabati ng mga musang word nga adoption, no? Na ma-adapt ka bala bata. Okay. Kung mag-adapt ka bata, mas dalo. Sa akon opinion ko lang, mas dalom pa niya nga relationship. Nga kay ginpili mo. May intentionality, may intention ka, may desisyon ka ginhimo. Hindi nga bata, adapon ko ni, himo ko ni adopted ko nga anak. So actually, mas madalom pa bala. Kaya ikaw yan nagpili. Nakuha niyong mood kasi ganoon. Ang natural mo yung mga anak, wala mong ginpili. Sutil man ako na, no? Anak mo sila mo pro iniya. Sutil man siya kung hindi, gindesisyonan mo yung batunon mo. Himuon mo siya nga anak mo. So actually, mas madalom pa. Amo man na sa amay naton sa langit. Ginpili niya ikaw kag ako. Nga mangin adopted sons and daughters sa aton amay sa langit. Maski ano kita ka-imperfect, ano ang aton mga kahahuyang, kapigaw, ginbaton kanya. Wala sa kondisyon. Wala siya naghambal nga, ay batunon ta ka, basta piluka mo sa tuo ha. Hindi na mo. Ay, batunon ta ka, pero dapat, tangin mo bayo, amo niya. Hindi. Batunon ta ka, wala kondisyon. Bangod, palangga ta ikaw. Period. Wala kondisyon. Nami, no? Kanami namin sa aton Ginoo, naton Diyos. So ginhimo niya kita mga anak niya. Kag kung anak ikaw, may batunon, ikaw nga, palanoblion. Next. Ari na. What belongs to Jesus, kung ano ang ara kay Kristo Jesus, amo man ang aton. Amo nang palanoblion nga ginatawag. Si Jesus, ang ginatawag nga bugto nga anak sa aton nga amay sa langit, amo na sang natural nga ear kuno nga manubnubli sa amay naton sa langit. Hambal niya gani, gimbasa ko ay na sa inyo, God said to him, "You are my son, today I have become your father." So ikaw anak nakon, subong adlaw ikaw mangin ako mangin amay nimo. Inambal na sang Ginoo sa imo. Amay mo ang Ginoo sa langit. Christ inheritance is the whole universe. Bilog nga kalibutan, bilog nga creation. Amo ina ang iya nga
palanublion. Tanan, all that is in existence, Hebrew 1:2 na. Kay ang anak, si Jesus, has been appointed heir of all things. Appointed son. Mga utod, dito sa Davao, may nahamot kong kabati ka mo, may naghambal dito nga appointed son man siya kuno. Isa lang gid ang title ha. Ang title nga appointed son of all things, amo si Jesus Christ. Okay? Hindi na ditong aton nga kwanto, hindi amigo to naton sa Davao. Amigo to naton, but lang. So, isa lang gid ang may title nga na kakita co-heir. About si ganon, kung anong nasubli sa aton Ginoo, Jesus Christ, amo man ang aton masubli. Ang aton mabaton sa aton amay sa langit. Kay adopted children kita. Nga mabaton kita sang inheritance si Jesus. Okay? So Christ give us His glory, ang himaya, ginahatag sa aton, ang iya riches, ang kamanggad sa aton Ginoo, kag tanan of all things, ara sa Hebrews 1:2. So we are as welcome in God's family as Jesus is. We are accepted in the beloved. So ikaw, accepted ka. All of your weakness and imperfections. Next. You are no longer a slave. Hindi ka na ulipon. Mga utod, Aryo, ano ang isa ka characteristics ng isa ka ulipon? Ari lang, ang sulod lang sa akong subong mind, una-una, amo ni, kung ikaw, nagapanigarilyo ikaw, kag hindi mo makuha-kuha ang sigarilyo, ikaw, ulipon ka sang sigarilyo. Addicted ka sa sigarilyo. Ulipon ka gihapon. Tutuod gina. Ang mga tao nga nagasigarilyo, insecure. May insecurity. Kag kung makasigarilyo sila, dira lang sila nakakuha sang confidence. Confidence sila subong. Pero kung hindi sila kasigarilyo, wala sila, talang-talang sila. Kita ya, may Ginoo ta, may Diyos ta. Ano pa nga, hindi ta kinanglan sigarilyo, hindi ta kinanglan alak. Nakuha niyo but ko sige nun? Amo nang but sige nun, sang ulipon. So now, you have freedom in Christ. For where the Spirit of the Lord is, there is freedom. No? So, ikaw, you are no longer a slave, hindi ka na ulipon, but God's child, anak ka na sa Diyos. And because you are His child, you are also an heir. Think of all, panumdumon to bala? Tanan nga nabaton sa aton Ginoong Hesus, amo man ang batunon mo. Kay nabilong kita sa iya. Ang aton nga eternal inheritance, ang wala katapusan nga balatunon sa aton Ginoo, amo lang resulta sang grasya sang aton Kristo Jesus. Grasya lang gid na mga utod. Ang buti ginon sang grasya, maski wala mo gina-deserve ang ginahatag, pero ginhatag. Pero amo tong hambal ko kay na dapat batunon. Gin-extend, ginhatag, pero may madaho, dapat may madaho man. Ano pa nga ginhatag, pero damo pa wala makadaho. Ara sila tanan sa gwa. Gatalang gihapon. Wala kakilala sa amay sa langit. Next. Okay. Amo na ni subong siya in this season, so Christmas season man to no. This will be the last Sunday, morning last Sunday sang year 2021. Next year, next Sunday is January 2, ano nga year? 2022 na. Okay? Mga otodaryo, bag-o nga tuig, bag-o nga pangabuhi. Maski you feel nga do kadaan lang gyapon, amo ka lang gyapon, pero dapat you have to believe, mapati ka gid nga bag-o ka na. Nakuha niyo ko sa ganon? Hindi na to kalimti na tong mga sala nimo, maginahimo nimo nga mga hindi maayo sang una. Padayon sa pagpangabuhi sang maayo, righteousness. Kay ikaw anak ka na kag sons and daughters of God, no? Nga born of the Spirit. Hambal niya diri sa John 3:3-5, verily, verily, tutuod gid ginhambal ko sa inyo. Ginhambal ko sa inyo nga unless a man be born again, he cannot see the kingdom of God. Hambal ko ani sa inyo kay na tao ang tao dapat matao kadua ka beses. Physical kag spiritual. Amo nang born again nga ginatawag. You have to be born again of the Spirit.
But singanon sa Espiritu, ang Espiritu mo na bag-o na. Anak ka na subong sa Diyos. Amo na pagkilala mo sa imo kaugalingon. Anak ikaw sa Diyos. Damo Kristiyano bala? Okay, ginambal mo, anak ka sa Diyos. Pero wala nagasulod. Kaya ang ila pagpangabuhi ang mugyapon, kung anak ka sa Diyos, may certain responsibility ikaw, responsibilidad sa paglakat, sa pagkamatarong, sa matutuod. So, amo nang aton i-reflect sa New Year, manong tapos na, i-reflect naton ina. Next. Ang aton pagtuo, among maghahatag kaluwasan gyapon. O faith that saves. Ang Biblia naghambal, for by grace you have been saved through faith. It is not your own doing, it is the gift of God. So grasya sa Ginoo, regalo sa Ginoo gyapon. Hagang faith ang pagtuo halin sa iya. It is grace on God's part, halin sa Ginoo, gift, grasya. But faith ang magbaton sang grasya, pagtuo. Faith. Nag-extend ang Ginoo, ang Diyos ang grasya, muna ang grace, ang gift, pero ang tao mabaton through faith. Pagtuo. Amo na pagbaton sang faith, sang gift, sang grasya. By faith. Nakuha nyo? Ang pagbaton is not by here, intindiyon mo, but by your heart. Tagipusoon. So faith accepts the blood of Jesus that was shed to atone for man's sins. Napatawad ng mga sala mo mga utol, hindi na pagbalik-baliki. Paglakat sa bag-o nga kinabuhi. Next. Ari, ma-close to diri. Daily relationship with Christ. Ang relasyon naton sa Ginoo, hindi Sunday lang. Hindi subong lang adlaw. Kundi 24/7, from Monday to Sunday. Wala nagauntat 24/7. Gani, paghalin ninyo subong diri sa sining lugar, panumdumon gyapon ninyo, ara gyapon ang relasyon nyo ha. Wala ka nagabag-o. Magsulod ka diri, pagwa mo, dapat amo ka mangyapon, anak ka sa Diyos. So sining season, sining tiyempo, paglakat, nga anak ka sa Diyos. Paano ni may tabo? The secret of the success of this relationship lies in abiding, pagtuman, pagsunod in Him. Balik ka na bro. Jesus said, naghambal siya, abide in me. Anong abide? Ang butsing nun sang abide, obey. Anong butsing nun sang abide? Follow. Ang pinakanami nga, be connected. Abide in me and I in you as the branch cannot bear fruit by itself. Unless it abides, it connects to the vine. Neither can you unless you abide in me. Dapat connected ka did gyapon sa aton Ginoo. Hindi pag-utda, hindi pag-ikat imo relasyon. Sunod gid permi. Next. Nga masunod ka para mangin victorious, mangin madaldi na lag-on ikaw sa imo kinabuhi. Ang kadalagan diri hindi lang kwarta, kundi ang kadalagan isa ka state of being. Isa ka pagtan-aw nimo sa lawas nimo nga ikaw anak sa Dios. Nakuha niyo bud kasi ganon, hindi ka man dinalagon kay tungod nga nakadamo kwarta ka o nakadaog ka sa jackpot, sa loto. Hindi. Nangin madinalagon ikaw because makatindog ka gihapon, makasimba ka gihapon, makapalangga ka gihapon. Mga utod, amo na ang kwan. The moving force in this relationship is love. And its fruit is obedient trust. May isa ko tao, no? Siguro in the past may natabo. Every time makita ko na siya mga utod, nagabukal ginang akong dugo. Pero napatawad ko naman siya. Di mangkot kong Ginoo, Lord nga mo niyaw, permi ko lang siya makita. Hindi magi-permi siguro once, twice a year. Pero every time makita ko, ginakwan, ang hambal sa Ginoo sa akin, ginalaw ko na para matunan mo. Anong matunan ko? You will learn how to love Him. Makabalo ka magpalangga. Ang matutuod ng pagpalangga gali sa aton Ginoo, palangga mo hindi lang imo pamilya. Yes, automatic na ya pamilya mo ya, friends mo palangga mo na, wala ginay question. Pero hasta lang dang imo level of love. May sobra pa nga level of love, and that is love your enemies. So ginatun-an ini mga utod. So pagpuli nyo karon,
makita ninyong inyo nga silingan karong nga bukal inyo dugo, hambala siya. I love you. Batuhon niya ka dayon sang sang tinapay. Okay, so amo na tunigid tunian ako ginatunan ko man Lord, tudloi ko magpalangga bi every time magtan-aw ko siya daw batuhon ko siya sang tinapay nga may dala bato. Tudluan tayo, mga utod, tudtuod gina. Tudlui ang katigi puso unta magpalangga. Kay sa langit, amoy ning makapasulod sa aton. Without these characteristics, there can be no true father-son experience. Wala gali isang matutuod nga amay anak nga eksperyensya kung hindi ta kabalo magpalangga. God desires that these qualities shall be a reality in the life of every believer. Okay? Sige, next. Ari na, maklose na ko diri. Ang amay naton sa langit, amay mo na, amay ko ina. God is our Father. Dapat masulod gina sa ulo naton. So, kung ikaw nagakinahanglan ka sang kwarta, hindi magdalagan sa bangko. Kadto anay sa amay. Amen? Kung ikaw nagakinahanglan ka sang healing, yung may masakit ka, hindi anay magkato sa ospital. Kadto anay sa amay. Tilawin nyo, be? Kung ikaw may problema kasi imong utod, na relasyon nyo daw hindi mayo, hindi siya pagkatuig kagpukpuk ka. Kadto anay sa Ginoo, tudluy ako magpatawad. Tudluy ko magpalangga sa iya. Tudluy ko sa pag-intindi, pag-understand nga hinimo niya to. Amo laman na usually mo, kulang lang ta sa pag-understand sa sitwasyon sa isa ka tawo. Correct? So amo lang naman na matudlo sa aton sa Ginoo. So amay mo unahagid sa iya, unagid ka pirme. Because God promises to act that part of a father to those who become His sons and daughters. To be their provider, protector, healer, counselor, guide, and deliverer. What